Sa Balita Entertainment, Christopher Min gintawag nga wala huya si Jinky Pacquiao. Samtang sa Balita Special, mga weird nga butang nga ginahimo sang tawo apang nahuya nga akuon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Agosto 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone ang padayon ni nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang ITCZ. Mahuyang tutup kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naminhan na sidlangan, padulong naminhan nakatundan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw na butak las 5:35 kaina, magatunod naman las 5:57 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tutob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Walang duda. Okay, good morning naman liwat mga ka-aksyon. Sige. Actually, din ikaw na. Good morning. Nadula nga ako din ako ano. Good morning, Danay, kay Jocelyn Song Comedia. Good morning, man. Alex Fuentes, ara sa Yapon. Sir Melilio Ligo, good morning. Kay Thea Kim Eriman, sharer, thank you so much. Kay Rain Gabriel, good morning. Melcharita Ferrer, good morning, man. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., of course, ara man nagapamati. Kay Bia Jonathan, naga-monitor sila ni Baby Tantan kag ni Baby Thalia. Salamat, gid. Kay Sir Melilio Ligo, ara ko na sa Magbani Cafe, dira sa Tangob. Salamat, mga pita. Sige. Kay Jesseline Andrada Tiangson, good morning, man. Naga-monitor sila sa may Barangay Mansilingan. Good morning ko no kay Roy Andrada and Jessica Dolendo sa Ibi Magalona. Madam, okay, salamat. Tamyo man ni Sir Melilio Ligo, sila ni Ma'am Vanessa Mayo, Jinky Delagdon, of course. Salamat. Kay Neil Brian Valuis, good morning. Sa kay Aurora de Asis, dira sa Proc 4 Ubay, Barangay Agisan, dira sa may syudad sang Himamaylan. Sa kay Rin Gabriel, may agaman. Sa kay Surab Javier, watching sa Pahanukoy. Good morning dira sa imo Surab. Dina Decrepito, kag Martin Aliling, Ramil Pahilanga, monitor from Barangay Maaw, Bago City. No? Good morning dira sa inyo. Kag kay Teresa Linaha Kayaw, mayong agaman, dira sa Bago City, Jean Buarom. Kag kay pare ko Arlene Buarom, kap-kap, good morning dira sa imo. No? Good morning. Kaya Ma'am Andrea Amanda Jaime nga naga-monitor man, good morning sa imo dira. Keep safe lang ano. Si Kwan gali tuya si Ma'am Elizabeth Malaka gamalat tiya kapon gali ang sa Kwan ang sa Hall of Justice. So ora na siya nakita. Wala siya gani ka message ako no. Kay daw na kulbaan pa siya goro. Ay gali. Richelle Aguarense watching live sa Karkar Kapihan. Di nang Karkar Kapihan. Sa Cebu guro ay Karkar. Cebu. Karkar Ay, Chicharon. oo, kasi Karkar Cebu. Kanami. Ang Karkar Chicharon nang may tambok iblas to nga. No, mana siyang may kuan, may tambok no. Nami na siya. Helen Yerves, dira sa may Kaliling. Chay Minya dira, good morning dira sa inyo. Kay Marlon Teo. Shout out lang kay Alfred M. Pedrad sang Doha, Qatar. Kag dumduman ko man gali aton amigo si Alfred Alcantara dira naman sa may Canada. Yes. Monitor din sa perme no, dali lang. Si Jovelyn Tugath from Murcia. Kay Melda Garcia Fuentes, maayong agaman sa imo. Kay naway kay nga bot sanday Ruchel Fulgencio Susana. Yes. Oo. Oo, ara sila, pero ara si Raybar Yoga. Ara si Ray Barioga. Oo. Kay sa naligad doon di siya ka-comment pero ara na siya, no? Kay Lucy Boris Villarosa.
Good morning man, from Villarosa family. Yes. Sa Bantayan, Kabankalan. Ay, kadamo gilis ng Villarosa, no? Oo, damo Damo magani Duran. Ado, tayo lang kami Damo Damo. Damo ka kilala? Duran, sino ba gede? Damo mga pakaisa ko Duran man. Ay, gali ka? Ikaw ba lang? Guro ko ni Trace na guro nga aton nga family tree. Guro, prentihan na ipday. Ay, hindi ko yan. Hindi ka? Hindi ko yung parentesim. Bala ka da. Good morning, Mandra. Sakay, okay, si Ma'am Vanessa Mayo, ara gyapon with Dr. Matt Mayo. Yes, may car show naman to sila. So, may ginadala man sila nga cars sa car show, May ara guro Guro, Or basi natamad si Doc Mayo, nakikitanaw lang siya. Mahilig ni guro si Doc Mayo sa mga vintage cars, no? Oo. So, swakig ka mo kay, di ba? Mahilig ka man sa cars. Hindi lang vintage ka. Actually, ako nga car vintage. Hindi ko mahilig sa vintage. Okay. Sige, tipo, dito galing mo display. Lain sa imo yung brand new na yan, din na Ay, diin ba? Tarak lang na iya. Neil Brian Valuis sa Barangay Agisan kuno sa Purok 4 Uway. Thank you kuno sa pag-greet. No problem, gid Neil Brian. Nalds de la Rosa Rodrigo, good morning man. Ay, good morning man sa akong dira ihada kay Maria Rivera Murayama. Sa kay mother niya Marjun Murayama, kag sa iya anak nga si Michiko Murayama. Murayama family. Yes. Murayama and friends. Si Marjun Galia Rivera na hindi niya Murayama. Nanay na saya kag si Anthony Rivera. Ano nga bala? Okay, standby na kita kuno sa aton nga mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10%. Morning edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, gina-konsiderar karon ni Anay Bacolod Congressman kag City Administrator Attorney John Orola Jr. ang pagpapili bilang gobernador sa Negros Occidental sa 2022 nga eleksyon. Irangin pahag ni Orola matapos kumpirmahon ang pagsaylo sa voters registration sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Suno kay Orola nga magluwas ang plano nga pagkandidato sa eleksyon, tuyo man sa iya nga pagsaylo sang registrasyon sa DSB, amo ang pag-estar pagbakasyon kun bilang botante sang banwa. Iya paginklaro nga wala siya sang plano nga magpapili sa anuman nga posisyon sa Don Salvador Benedicto. Ginpanghiwala man sila report angot sa isa ka negosyante nga handa mag-finance sa iya sa panahon sang eleksyon. Duha man ni Rola, nagasgilano na siya sa ruling party nga PDP laban pagi sa president nga si Energy Secretary Alfonso Cuse angot sa 2022 elections. Si Orola ang miyembro sang PDP laban sang panahon ni Anay Secretary General Pantaleon Alvarez. May bonoan lamang ang mga desisyon ni Orola matapos ang convention sang PDP laban sa siyudad sang Bacolod. I may run for governor, I may run for vice governor. I don't know yet, no, because I am right now preoccupied with trade, tourism, and investment for the province. Because I'm helping also right now, I'm having also a meeting with the DTI about the Dubai Expo. Ang kabahin sang pahayag ni Attorney John Orola. Good for him. Ining reaksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa report angon sa isa ka negosyante nga handa mag-finance kay Anay Bacolod Congressman kag City Administrator Attorney John Orola Jr. sa plano nga pagpapili gobernador sa 2022 nga eleksyon. Sunog kay Lacson, hindi siya pwede makapili kung sino ang kwentrohon sa maabot nga eleksyon. Ginkompirma naman sang gobernador ang report nga pagsaylo ni Orola sang voters registration sa Don Salvador Benedicto base sa record sang COMELEC. Nagligad nga semana, ginanunsyo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapadayon ng ila tandem ni Governor Lacson sa 2022 elections. Ining suportado sa mga incumbent mayors sa Negros Occidental. Well, of course, you cannot choose your opponent, no? And then, with finality, maybe you can just call Mr. Orola and ask him kung ano ginang plano.
Ang kabahin sang pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang sigurado na ang pag-inkontrohan ay na incumbent Mayor Dr. Irene Montilla kag Vice Mayor Renato Malabor Jr. sa pagkaalkalde sa Banwa sa Isabela sa 2022 eleksyon. Iniagin pahayag ni Governor Bong Lacson. Sunod kay Lacson, si Montilla ang mga pagkasuportahan sa ila local political group nga Love Negros. Samtang si Malabor naman ang suportahan sa local political party nga United Negros Alliance. Sa syudad sa Himamaylan, ginklaro ni Lacson nga wala pa sang desisyon si 5th District Board Member Tinto Bascon kung magbalik kandidato sa pagkaalkalde kontra kay incumbent Mayor Raymond Tongson. Sa Banwa sa Hinubaan, mag-iinkwentuhan ay sa pagkaalkalde si Konsehal Dalf Reliquias kag kuli papapunong barangay Oscar Daclan nga pareho kaalyado ni 6th District Congressman Genaro Alvarez Jr. Sa Aboso, ginapilian pa sang Love Negros kung si Anay Mayor Evilio Valencia o kung si incumbent Vice Mayor Edgar Bartolome ang suportahan. Samtang kandidato naman sang Iyunega ang asawa ni outgoing Mayor Richard Hauhoko nga si Madonna Maranion Hauhoko. Patigayuno naman sa Setyembre 4 ang Provincial Convention sa Partido Demokratiko Pilipinas Lakas ng Bayan kon PDP Laban sa siyudad ng Bacolod. Sunod kay Anay Bacolod Congressman Attorney John Orola Jr. nga miyembro man sang partido, isa sa mga nag-imbitar sa iya nga magtambong sa convention, amo si PDP Laban President Energy Secretary Alfonso Cusi. Lakip man sa mga tambo ang mga potential candidates sa partido sa Bacolod kag Negros Occidental. Dugang pa ni Orola, pag-desisyonan sa partido kung sino ang ipahamtang bilang provincial kag city chairman sang PDP Laban. Nagligad nga Agosto 5, opisyal nga ginominate sa National Executive Council sa PDP Laban ang tandem ni Senator Bongo kag Presidente Rodrigo Duterte para sa 2022 presidential elections. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginkumpirmahan ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, nga napaidalom na sa liwat nga swab test ang 45 anyos nga returning overseas Filipino nga nagpositibo sa Delta variant. Ini matapos nga nagpamalibad ang ROF nga liwat nga magpa-swab test. Upod man ang iya nga close contact. Sunod kay punong barangay Romel Flores ang barangay Villamonte, ang ROF ang nagpauli sa syudad sa Agosto 20 kang may dalang negative RT-PCR test halin sa Manila kag certification nga pwede makabiyahe padulong Bacolod. Ginpahayag sa kapitan nga nagka-comply man ang ROF nga pamilya sa ginapatuman nga protocol matapos ang lockdown ang balay nga yara sa isa ka subdivision. Samtang negatibo na sa COVID-19 ang anong kabulan nga lapsag nga lalaki nga una gin report nga Delta positive, lakip man ang iya pamilya matapos agin swab test. Nagpangay naman ang sangguniang panlusod sa Bacolod sa accomplishment reports and joint ventures sa Bacolod City Water District kag Prime Water. Ining base sa resolusyon nga gin-author ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Samtang co-author naman si Councilor Archie Baribar, Chair sa Committee on Energy. Sa virtual session, ginpahay ni Gamboa nga tubtub karon madamo sa gihapon sa reklamo angot sa pigaw nga serbisyo kag jutay nga supply sang tubig sa nag-umpisa sa pagpangalagad ng Prime Water nagligad nga Nobyembre 13, 2020. Ang resolusyon ang address kay Lily Donasco, Branch Manager sa Prime Water Bacolod kay Engineer Michael Suriva, ang Acting General Manager sang Basiwa. Sunod kay Gamboa, trabaho kung tanay sa mga Board of Directors nga i-monitor ang joint venture. Mafia nag-ooperate sa sulod sang DOH sunod kay Senator Lacson. Samtang special risk allowance ang mga health workers ginrelease na sang DBM. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung
nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy! Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio. Sakay Neil Brian Valuis, ginatamihan niya si Yayang Ibalya dira sa Purok 4 Ubay, Barangay Gisan, no? Sige. Nads de la Rosa Rodrigo sa Barangay 29. Good morning dira sa imo. Sakay Melili Oligo, Duran Bantog nga boksidor sa una. Okay. Si Roberto Duran. Tito Robert. Johnny Loar Tandingan. Kag si Ma'am Luing Melo is still watching. Kay Sol Lama Barnatsa sa Wadi Cabacolon. Sa iya pamilya dira sa Barangay Handumanan. Lucy Boris Villarosa sa pamilya Turco sa Purok B2, Bantayan, Kabankalan. Si Kristen Minias Villalobos is still watching. Ginatami man ni Sir Tove Porano. Si Bon Voyage kuno kay Eric. Kag morning man kay Riza, May, kag pamati gidya sila subong. No? Good morning dira sa inyo. Sige. Sa kay Pinky Teruel, kay Diding Alojamiento sa Antipolo, Pontevedra. Sa kay Lito Dayap, Erwin Dicatoria Gonzales. Homa Lumena. Kay Fema Alanza Trinidad. Ana Sinoro, Maing Agaman. Angel Ricoperto. Watching live from Woodside 1, Alihis. Ginagreet man ang iya iloy nga si Hedy Ricoperto. Kag sister niya nga si Riza Ricoperto. Sa Sacramento, California. Yes, good morning dira sa inyo. Sa Sacramento, California. Lisa Joy Ilon Amoroso, sa kay Ma'am Van Mayo, gyapon sa inyo. Hello, Gorge, Guapa Eden Aboso. Kay Joy Mahilom, good morning man. Kagdra sa kay Rochelle Evangelista. May agaman sa imo, Rochelle, dira sa may Lizares Extension. Sa kay Janet Delino, good morning man. Sa kay Hilda Pahilanga, maing aga. Kay Mila Alit, good morning man. Kay Edwin Miranda Sr. sa may Barangay Minuyan sa Banwasang Murcia. Maing aga man dira sa imo. Kag ginatamyaw ko man dira sa Facebook. Amigo ko bala si Engineer Ray Ruiz sang Banwasang Kanduni. Si punong barangay kag ABC President Ed Pregua. Good morning man sa imo dira sa Isabela.
Sakay Henry Foscablo, migo ko Henry Foscablo dira. Good morning gid sa imo kay Connie dira maayong aga. No, sakay Cecil Ferrer. Good morning makano ugyon sila non team Jodeth Gallego from Ma'am Cecil Ferrer. Kay Rona Rihida Trava. Good morning man sakay Tatay Teddy Trava. Dira sa Valladolid, no? Sa amigo ko da Valyanga, good morning man sa imo sa San Enrique, no? Dennis Richard Tiboroma. Maayong aga sa imo, press. Wow. Daw damo tatan istoryahan ko makakilit anay kita ba, no? Good morning dira sa inyo. Sa kay Edwin Escopel, classmate, good morning sa imo. Sa kay Muriel Lobaton, good morning sa imo Muriel. Kag kay mami mo Brenda Lobaton, kag sa kay Tintin Lobaton, good morning gid sa imo, no? Kag sa tanan nga pamilya Lobaton, ano? Dira kay Max Bala kag Antonio Lobaton sa Valladolid. Good morning sa inyo. Kag kay Pam, no? Si Pam, no? Sa Lobaton. Dira sa Valladolid. Good morning man sa inyo, no? Hindi ka naghalin. Sa inget. Hambali, Aksyon G.O. Balik na ko, no? Nautod na lang kay. Kalagaw la. Kay Florenda Villacampa, Slusser Sumugat, no? John Arlos. Good morning. Si Tatay Teddy traba ginimo ta naman trabaho. Rihida na iya si Kwan. Si Tatay Teddy rihida. Ano naman? Ginimo ta naman nagliga ginimo na naman nga traba si tatay niya Teddy. Rihida na saya. Si Ana Sinoro ka pang agdas ang pamahaw. Biga chocolate. Quaker Oats. Wow, social. Hindi para sa mga Kwan, sa mga naga-diet da. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man sa imo, madam. Kag sa akong friend man si Elizabeth Lampreya sa Thailand. Uy, kudamo si mo friend. Friendly tayam. May mga friendship goals na daan yan. Ay, perfect. Amo nang imunta sa kalibutan. Mr. Congeniality. Imunta sa kalibutan, mang friends lang kita, hindi kita makita kontra. I-review mo ang last item. Tanaw lang. Sa kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Good morning. Sa kay Cardones, good morning, man. Di na to sila. Ang balik. Siling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala niya, keep safe everyone. Kamu man dira, ano? May mga bomb threat ka mga daan galing mga prank man lang tuguro. Halong ilang. Prank lang to sa mga wala mahimo bala sa kalibutan. Yes. Way obrahon sa kalibutan. Daw ka na lang gagawin trial lang guro. Daw may kahadlok pa ng tao. Nanong reaction de. Oo. At sige, standby sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:31. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginarantaw ni Senator Panfilo Lacson nga may mafia nga nag-ooperate sa sulod mismo sang Department of Health kasunod sa pag-question sa angot sa isyu sang overstocked nga mga bulong. Ginpagawa ni Lacson ang isyu matapos ang madamo nga report angot sa expired, overstocked kag marong expire na nga mga bulong sa DOH. Base sa report sa Commission on Audit, ang balor sa mga overstocked nga mga bulong halin 2013 to 2020 among masunod, masobra 4 milyones ang 2013, masobra 6 milyones ang 2014, masobra 18 milyones ang 2015, masobra 25 milyones ang 2016, masobra 7 milyones ang 2017, masobra 378 milyones nga balor sa bulong sang 2018, 2.2 bilyones ang 2019, kag no masobra 95 bilyones o kung milyones sang 2020. Gin-release na sa Department of Budget and Management kahapon adlaw ang special risk allowance para sa 20,000 ka mga health workers sa panahon ng COVID-19 pandemic. Sino kay Acting Budget Secretary Tina Rose Marie Canda, may 311 milyones pesos ang pondo nga ginpreparado sa SRA nga ginkuha sa excess revenues base man sa ginsertipikahan sa Bureau of Treasury. Sa naibalaan gintalana ang sang DBM kag ni Health as Secretary Francisco Duque III ang napulo ka adlaw ug mahatag ang benepisyo sa mga healthcare frontliners. Duha naman ka ospital nga kabahin sang Private Hospital Association of the Philippines Incorporated ang sira bangod sa atrasado nga bayad kag pulisa sang PhilHealth. Ini ang ginkumpirmar ni FAPI President Dr. Jose Rene De Grano. Ginpahag man ni De Grano nga may pila naman ka ospital ang nagaplano nga magsira apang ginatinguan nga makapadayon sa operasyon paagi sa pagpanubo sang oras sa trabaho kag paghulam sa bangko. Una diri nagsapol ang grupo sa ospital kag PhilHealth agud istoryahan ang circular sang state insurer angot sa temporaryo nga suspensyon sa balayran sa claims nga ginalantaw nga tikang bilang preventive measure batok sa healthcare provider nga ipaidalom sa investigasyon. Ginapanawagan ni Senate President Vicente Soto III nga magpatigan sang libre nga COVID-19 mass testing ang gobyerno sa nagapadayon nga investigasyon sa Senado sa COVID-19 funds ng DOH. Ginpahayag sa senador nga kinahanglan tun-an ang posibilidad nga paghatag sang libre nga COVID-19 test sa tanan nga Pinoy matapos sini ipabutsyag nga ang daily tally wala nagahatag sang matuod nga numero sang infected nga tawo. Ginpalayagman ni Soto nga wala na natutukan ang COVID-19 testing bangod mas na prioridad ang COVID-19 vaccines. Palayag pa ni Soto, madamo pa nga Pinoy ang wala na ibaluan kung positibo kung hindi, ilabi pa nga tama kamahal sa COVID-19 test. Sa duga pa natin nga balita national, bangod sa nagadamo na karon nga kaso sa COVID-19, nanawagan si Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga atagan sang dugang nga benepisyo kag proteksyon ang mga contact tracers nga nagaserbi nga mga soldado nga nagaaway sa frontline sa gyera batok sa COVID. Ginpahag ni Marcos nga dapat matagan man sang special risk allowance ang mga contact tracers bangod sila ang masami nga nagatubang sa peligro sa pagba-istorya nila sa mga close contacts sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Marcos, mabugat ang hilimuon kung bulaton sa mga contact tracers. Kung sa gyera sila ang mga soldado nga frontliners, ganit dapat managkaigo sila nga bala kag proteksyon. Apang overwork sila, underpaid kag under-equipped. Manubo na ang sweldo nila nga nagadagat lamang sa 18 tugtog 19 mil pesos. May mga dala pa sila nga test kits nga hindi nagkaigo para sa kadamuon sa mga tao nga ila dapat nga kadtuan. Peligroso man sa ang ila sitwasyon, bangod mahimo may positibo sa mga makatubang nila kag ginaharas pa sila. Suno pa kay Marcos kung kaisa sa mga kadtuan nila, ginasupladuhan pa sila, may ara nga wala sila nabuksan sang portahan kag may ara man mga insidente nga hindi matuod ang mga address nga ginabutang. Mabudlay ang trabaho sa mga contact tracers suno kay Marcos. Gani ginasulit sila yung panawagan nga tanan nga healthcare workers bisan hindi sila direkta nga nagatipan sa mga COVID patients bangod may risgo man sa ila sa sulod sa mga ospital, quarantine facilities nga mga COVID laboratories kag pati mga contact tracers mahatagan man sang SRA. Dapat nga mindahan ang kasuguan para mahatagan ang tanan. Ginpanugyan man ni Marcos nga padasigon ang Universal Quick Response o QR code para mapadasig ang contact tracing. Suno kay Marcos, kung may universal QR code nga husto ang mga detalye nga nabutang, mas mapadasig ang pagpatigayon sa contact tracing. Kinahanglan gid ini suno kay Marcos ilabi na sa panahon karon nga nagadamo na ang kaso bangod sang Delta variant kag may mga bag-o pa nga nagagwa nga mga variants.
Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan sang Kamara sa ikaduha nga pagbasa ang hagna nga nagahatag exemption sa medical oxygen kag iban pa nga medical supplies para sa tanan nga buwis. Sunod kay Albay Representative Joey Salceda, timing ang hagna bangod kinahanglan sa nasabit nga supply sa panahon subong ang pandemic. Ginalantaw man ni Salceda nga dako ang mabulig sini agud hindi pagkulangon ang Pilipinas sa mga kinahanglan nga supply kaangay sang medical oxygen. Ang maduga natin nga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Constipated ka bala? Nabudlayan sa pagpamuhin? Yari ng solusyon. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo Ilofuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod. Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. O morning da kay Julibeth Juanesa, kag kay Teres Vergara Sancho, no? Armando Regalado, sa Montara Isabela. Rin na si Miss Jinky de Alagdo, no? Ano? Okay na siya, ara na siya. I-refresh sabi, kag good morning kay Deboy Villasor, kag sa tanang nga AFC members. Si Teres Vergara Sancho, nakita mo doon? Ara na, ho. Nabasa mo na? Basa ko si na. Miles Verano niya. Why? Ate mo na nagsulod kay Mesa Jane Bigasa, pata. Oh. Tapos si Teres Vergara Sancho, tapos si Kano Ureta. Good morning, Dra. Amo na guro dayon ng imuay. May lang kayo dumi na pag-greet di si Aksyon Jorel. Okay na siya. Sige, di na tuman. Igrita na. Igrita. Tala ka ba? Gina-greet lang. Happy 11th birthday kay Jerumel Rivera. Greetings from Papa Jake Roy, Mama Ruth, Manang Say, and Mika. Happy birthday to you. Perfect. Sino pa kitang i-greet mo? I-greet na, nising imo da nga mga friendship. I-greet ko man ang akon sini nga mga friendship. Mga friendship na lang dayon. Dahil lang ikay gina-record, kundi kayo may requirement in dance action doon, magpag-greet ka, may i-record. Di na tumaan, bebe. Kaya medyo delay di sa ato. At then, na lang kay. Good morning, Danay, kay, nakano ni man. Kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa may Bebs sa Mango Stand. Mango Stand? Sa siya.
Sige lang, bala social lang. Ay, di na to. Screen record na. Yes. Oo, happy birthday, Liwat, ha? Kag, of course, kay, sa akon, sino yung Maninoy? Maninoy, Major Wilfredo Benuman Jr. Dira sa may Valladolid. Madam, ugid nga salamat sa pagpamati kag sa pag-influence dira sa imo sining mga kapulisan nga magpamati man. And of course, atan sining mga ka-aksyon dira bala sa may Southern, Northern, and the Central Negros. Good morning dira sa inyo. Salamat sa pagpamati, of course. Sa Saragossa na lang. Saragossa Store dira sa may Libertad Public Market. Madam, ugid nga salamat, ma'ams and sirs, sa pagpamati, of course. Kag kay retired Captain Joseph Catonina, enjoy lang da sa syempre si mo retirement alangan enjoy sa pa da. Alang enjoy ka sa retirement sa mga iban. Wala. So, true. Retirement sa iban. Oo. Ano mo retirement sa enjoy? Syempre namin ginaya ko imo retirement. Kay sino na ito kaning katapusan mo? Si Miles Verano, gyapon niya. Alma Lapitan from Pulupandan, good morning. Kay Ida Hefes. Ay, ara na. Si Ma'am Jinky, amo pa lang nag-appear di sa akon. Late lang. Kay busy lang sa work. Alin ba na late lang busy. Alin ba na sang kay nag-restaurant, kami daw ka busy kasi dudo kami ka panawag. Busy. Busy as a bee. Busy. Busy as a bee. Timay ka sulod pa si mo. Kasi ako wala na ka pa. Tiwai na kay dra na lang na sa astaho. Kay wala magiguro. Kaya ngakon man din nga cellphone naman hindi ko naman, why naman gani. Ay, nano na nga cellphone. Nano yung mga cellphone naman, kinala naman bago. Charot lang. Daw, kuha naman siya hindi amo. Daw, sige lang, masulod gina sa dugay-dugay. Oo. Pero sa diraya daw ka-updated. Diraya daw updated na Diraya sa akong cellphone daw ay nagagawa. Si RJ Mira nagsulod na. Sir RJ Mira, sir, good evening kita kami gabi sa may Inizelan. Ano na siya? Police? Sa LTO. LTO. Yes. Dari ba kulod? Yes. Okay. Din na siya ng pinasahin. Sa Dakanay. Sa may Rob. Sa Rob. Why na to sirado na tong Rob? Ay, gisaylo na siya gali. Gin sira na tong Rob nga. Why na to LTO sa Rob mo? May, gisaylo bro. Gin close. Di ka gani subong sir, abi text sa akon. Para nagro sa main office, sa main office dira basta daw may gina-workout sila mo something. Kay Sir Samuel B, ang City Hunter sa Station 3. Good morning, nagapag-greet. Si Samuel B? Mati man sa ito, ano rin siya? Oo, bala, artista na yun. Samuel B. Si Samuel B, ara gano'n. Kaya sa aton sining 73,000 viewers. Nagapamatigid. Sino na nag-chat sa akin pag-greet man? Hindi ko makita. Nalangid ha? Ka-out how? Yan lang, magiging bago nga cellphone. Sa bago lang yung nagsulod, si RJ Mir. Sir RJ Mira, top fan ka di gali? Ipos-ipos ka lang. Ay, sa Cadiz siya gali. Haha, Cadiz ko bala madam. Ay, nagsaylo ka na gali, sir. Kalayo, simugin baklan, sudan kagabi. Ba din ka pa sa Bacolod, nagbakal ba? Dapat, kung kinanlan nyo, nagpaano ba action boy, malalang ko, kay lapit naman ang Cadiz. Buligan ka na ni Sir, Sir RJ Mira. Nalipat ko sa tuntun nga pangalan ni Sir, pero itago na lang natin sa amo na nga pangalan, kay para hindi damo man mag-contact sa iya. Kaya basta ibala, i-drop name ko bala, Sir! Name drop? Name drop. Sa amon drop name mo. Sa diyan sa Takulay? Sa Takulay. Kiga ka ginada karon ni kuan ni Cap Gonzales. Cap Gonzales. Oo. Yan na man si Aksyon din do hindi man amo ito. Hindi kay sa amo na, sa amo na muna mo kiss Do kuan do balingag. Baliktad lang. Kay do kung balingag, do tanga. Do tanga na ya. Di ba sila basi name drop ko bala nila. Do kilala ka man actually din. Ay gipaliw ko dili amo ginang lain da. Basta sa Cadiz siya nga LTO kag may mga sa bugin. Ara sa Cadiz gali Oo. Sige. Sila to bala upod sa friend to bala nga girl to bala sa Ari na ba siya sa main? Ari na siya sa main. Siya agin separate na sila. Wali upod to sila sa Rob. Oo. Pero ari na siya sa main. Okay. Siya sa Katie's.
Si Juliet. Oo. Magalona. Si Juliet, nakauo mo ko ba? Buti si Juliet Juliet, Magalona. nung nga niya. Oo. Nalipat ako. Ari na din sa main. Oo. Kay Ces Valdez, mga taga-barangay na pulis ni Silao sa Baguio City. Oo. Ang mga Valdez, damo man sa Malingin eh. Sa barangay Malingin. Galingin man na daw ang ano nila. Okay man, kaya may lugar na nga puro kanhangin mo. Kundi, Nami na sa mga so hindi na lugar, maglingin, no? mo kayo kahangin malang bla. Okay. So kung kung maglingin ulo mo, kanto ka lang to para dumadunong. So, puro kanhangin kayo para mahangin. Okay, so, hindi lang ito maglingin ulo mo. Perfect. Pero mga unique, gida ba lang mga unique puro kayo, may mga kalubay na Gani, may kamatis. Mga sampini, mga krusing kamatis. Naman. Kaya may kalubay. Oo. Kompleto, no? Why na tayo, butangan pa ng tanim, may bumbay na daw mo kag-ahos. Para mag-isa, no? Oo, para isa na lang ka-gisa. Isahay na lang. Perfect match na. Si Larry Rico, ganun daw, ay kung nakita na gano'n si Larry Rico man, nagpahuway. Pero may siguro ka pangapi sa kapihan ni Lani na. Oo. Mga parinte na sa classmate ko, Edwin Escopel sa Kuana, sa Cabuyao, Laguna, no? Perfect. Randy Arce, good morning. Sige, Randy Amarela Arce. Sa kay Wing Morales, kay Abi, kay Natnat, kay August dira. Good morning sa Sampaloc, Manila. August? Bongga. August yung birthday ay? Hindi gani? Ay, hindi. Hindi gani, hindi ko August ng birthday niya. Do July bla mo. Ay, oo. Hindi mo nag-August. Spelling nga August. Yasin nga August, month of August. Alang-alang man OGOST. Base August. August. Or pwede man sa shalun ta. AGUST. Standby na kita sa ano social. AGUST, August. Standby na kita sa aton mga balita national, balita international. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:48. Sa detalye na sa Balita International, napatay ang pastor sa Zambia matapos nga ginlubong nga buhi sa iyang mga sumulunod. Si Pastor James Sakalas in Zion Church sa Banwasan Shidiza ang nagsiling nga mabanhaw siya pagkatapos ng 3 ka adlaw kaangay sang natabo kay Jesus nga anak sang Dios. Sa report nagsuksok sang puti nga bestida, nakachinelas kag gingapos ang kapot ni Sakala antes ini ginlubong sang 3 ka mga miyembro man sang ila simbahan. Ginpasiguro sini sa iyang mga kaupdanan nga mabanhaw siya sa ika-3 nga adlaw apang sang liwat nga ginkutkot nakit-an nga wala na ini sang kabuhi. Sa investigasyon sa otoridad, posible nga plano sang pastor nga makagwa sa lulubngan bangod kadamo sang dugo nga nakita nga patimaan nga nagamit ini sang puwersa agud makagwa. Samtang arestado na ang isa sa 3 ka mga naglubong buhi sa pastor kag ginpangita naman ang 2 ka iban pa. Nagmumo sa masobra 70% ang net sales sa Duty-Free Philippines Corporation sa report sa Commission on Audit. Gikan sa masobra $200 milyones ng income sa tuig 2019, 62 milyones pesos na lang sa tuig 2020. Sunod sa ahensya ang DFPC nga isa ka non-chartered government-owned and controlled corporation. Ang kinahanglan nga magsira temporaryo sa tanan nilang stores bangod sa istrikto nga quarantine restrictions dala sang pandemya umpisa sa tong Marso tubtob Mayo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 49 pesos kag 66 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 72 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 40 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, ginitawag sa radio host kag columnist ni si Christy Fermin si Jinky Pacquiao nga wala sang huya bangod suno kay Fermin kadamo sa nagakagutom nga pamilya kag wala sang kwarta sa adlaw-adlaw nga panggawi apang nahimo pa ni Jinky nga mag-display sa social media sang malahalon nga kagamitan kag mga ginapangbakal sini. Dugang pa ni Fermin wala sa timing si Jinky kag hindi ni kabalo mag-entiende sa sitwasyon karon nga nagadamo ang mas nagapigado dalang sa pandemya. Yan pangabay sini nga kuntani imong insensitibo man ang misis ang pambansang kamao kag naibaluan. Aktibo sa Instagram si Jinky kag ginapakita ang mga aktibidad nga ginabuhat sa pamilya samtang yara sila sa Las Vegas. Kag may isa ka entertainment site nga nagsuma sang ginasuksok ni Jinky sa Pacquiao Ugast fight kun diin naglambot sa 2.26 million pesos ang suksok sini.
Sa balita sa sports, natala nang ideklarar sa World Boxing Association si Manny Pacquiao bilang champion for life sa piyak nga napiyerde kay Yordenes Ugas. Sa post ni WBA President Gilbert Mendoza, nagpangayo ni sa pasaylo kay Pacquiao bangod sa patala nga Super WBA welterweight title. Dugang pa na intuan siya angot sa desisyon nga pagkakasang title kay Pacquiao bangod sa inactivity. Gindayaw man sila ang kabuot ni Pacquiao nga wala na mag-react sa nasambit nga issue. Balita espesyal! Sige! Kahapon, isang... Las 7:51 kita maka-action dali action Eden ha kay si amigo naton Jonathan Granadas ang Life Extension Philippines mangin kaupod naton karon ha kay sa aton mga action bala importante ini nga mga kwan nga mga impormasyon nga idulong naton sa inyo ilabi na sa karon nga panahon sang madamo nga pamalatian nga gatuaw sa aton nga palibot no. We are with us Mr. Jonathan Granadas ang Life Extension Philippines. John, good morning and welcome once again. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas ka balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bakolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampikan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Alright. Salamat gid no kay ito importante man tong impormasyon halin kay Sir John Granada, Jonathan Granada sang Life Extension Philippines, no? Oy, may SAP kita ha, SAP, okay? O, sige, standby sa atong SAP anniversary. Sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kukot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Okay, sa aton nga mga nag-submit sang entries, ari na ang aton winner karon nga aga. Uy, taga-amo niya. Uy, perfect. Taga-amo ni, no? Oo. Ari ato sa aton linya subong. Good morning. Good morning. Yes, good morning. No, si Good morning. Neserita Bibiano. Oo, ako ni. Ay, ikaw ne, siya gito. O daw, silin ko na galing siya gid, no? 67 na ni si Rita. Di ka mo gani nga purok, madam? Ha? Di ka mo gani nga purok? Sa phase 2? Sa phase 2. Okay. Ay, kung na mo galabay-labay lang ko dagli. Phase 2 Black 10 ko. Atapad ka ne? Ano na siling mo? Nickname? Nickname mo? Ang name ko, ni si Rita Bibiano. Gani, ni si Rita Bibiano. Sige, action ni Den, be, ka be, kwan be? Wala ko di, Tita? Tita, kilala mo ko? Oo, si Eden Aboso. Perfect! Sino na yung pod, kuya? Tanan niya. Ano ko, no? Why pa? Kilala ta mo tanan. Halin sa kay Fred Salanga, pakat sa kay Eric Mabanwa. Oh, perfect! Alin sa aga hasta sa gabi. Oo, perfect, no? At dahil dyan,
Kabalo ka, nanay, kung ano yung premyo? Wala. Wala sa kabalo. At dahil dyan, ako na yung premyo ko na kabalo. Joke lang. Salamat, nanay, sa pagpamati sa amon diri kag bilang kabahin sang 52nd anniversary sang ARB. Nagdaog ikaw sang tumataginting na 500 Luya sa 500 pesos. daw. Teka, nagataginting na. Ulat ko sa last year pa na, mailan ka na pinakpa ko subong. Last year, pagaling hulat ni... Ay, sige lang amo ginanay, no? Basta may tiyaga, may linaga. Kung imo gina iya. Ti imo ni Subong! Okay. Nay, hulton mo lang daha, mag-text si Aling Junisha, patanay ang bal ko. Ang Remittance Center, antes ikaw magkanto sa Remittance Center. Kaguratin mo man ang text ng estasyon. Yes! Para mabalaan mong sender, kag ang number sang sender. Okay? Sige. So, Neserita Bibiano, sang Barangay Pahanukoy, congratulations! Perfect! Thank you again. Happy anniversary. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio. Yes, good morning dira kay Sir Rex Estaniol, teacher gardener sa General Juan Araneta Elementary School dira sa Bago. Salamat! Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Eden Aboso. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon